Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:54. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na sa aton sining pagpangalagad. Taligid lang, no? Tabo naman sa aton nga stinger, Sige, no? Maayong gabi syudad sa Bacolod, kag bugos nga kalibutan. Una-una ato na aton sinilakat sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republica, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Action Bray, mayong gabi no kag sa aton mga listener. Sari lakat sa aton nga tiyempo sining gabi, Martes kita karon. Disyembre 22. Sa kapungsuran, isa lang ini siya ka weather system ning tail end. Sang frontal system nag-apekto diri sa nasidlangan nga bahin. Sang naminan sang Luzon, muni sa mga lugar sang Cagayan Valley, Babuyan Islands, Isabela, Kalinga, kag Apayao. Nya magalumon ang ilang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob. Ang Aurora naman kag Quezon, lakip na ang Kalayaan Islands, no? Magalumon ang ilang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Nya halin niya sa easterlies kag draft o kon mga galong nga ginbilin ni Tropical Depression Vicky. Ang Batanes, isa lang ni siya ka lugar nga ang tsimpo dito magalumon nga ang kalangitan nga may mahinay ukon manipis lamang nga mga pagulan ukon pagtulutalite nga halin iniya sa amihan ukon northeast monsoon. Subong man ang Ilocos, ang riyon sang Ilocos sa iban nga bahin sang Cordillera. Administrative region kag Cagayan Valley, may pag-uumguuman ang ilang kalangitan hasta sa magalumon ang ilang kahawaan. May dala lang inaligwin nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan o kung pagtulutaliti halin man ini sa gihapon sa northeast monsoon o kung amihan. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas na lakip kita diri, may pag-uumguuman ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob nga halin ini sa easterlies o kung mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko. Ang naminhan ako Northern Luzon, ara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon nga huyop sang hangin. Nga magahalin ini naminhan na sidlangan, pakadto na sidlangan o kung northeast to east. Subong man ang nasidlangan sa Kabisayan kag sa iban nga bahin dito sa Luzon, kasarangan hasta sa may kabaskugon man nga hangin nga halin naman niya sa nasidlangan, pero pareha sila sang kondisyon sang kadagatan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang ilang nga baybayon. Sa iban nga bahin sa aton pungsod, may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop man sa hangin nga halin sa gihapon sa nasidlangan nga may makanay. Hasta sa kasarangan nga kadagatan.
So naog kita sa aton local nga forecast diri sa Kabisayan, particularmente diri sa Western Seaboard naton, nagapabilin niya nga maayong aton tiyempo. May pag-uunggo mga aton kalangitan hasta nga magalumo ng aton kahawaan. Pag-updan lang isang may naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pag-ulan ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mabatyag natin ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalinsahan na sidangan ang mga-influensya sa kabugusan sang Isla sang Negros. Kalwadong aton baybayon ang buffer sang Panay kag Negros ang muning Guimaras Strait, nagapabilin nga ang kondisyon sa aton kadagatan sa Makanay sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 9:48 sini nga gabi dugay-dugay no ang hunas punto 6 metro ang kanabuon ang tao magabalos alas 4:05 karon sa kagahon sa takos nga 1.0 metro ang kadalumon. Kag alas 5:28 sini nga hapon nagdunod si Haring Adlaw, nagabutlak naman ini siya alas 5:57 buwas sa aga. Ari kita subong 25 hasta 31 degrees Celsius 11.37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakas ng tiyempo sini nga gabi action by. Si Bulkan. Musta si Bulkan, sir? Sige. Si Bulkan Kanlaon nakarehistro 4 ka pagtayog, no? Sang nagligad nga aton obserbasyon sa sulod sang 24 oras. Kasarangan lamang ang iyang ginbuga ini nga puti nga aso nga nagtimbuok ni mga 300 metros ang kataason antes nagkulap pa kadto sa direksyon namin na nakatungdan ako northwest nga aton na obserbahan. Ang asuprete ang managyapon na takos sa 436 toneladas sinisang pitsa 17 sang Disyembre. Kagapakita sa gihapon ang ground deformation nga padayon nga gina monitor sang aton nga GPS. Kag may slight lang gamay lang nga inflation diri sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang kaldera sumugod Hunyo tuig 2020. So amo nga mga parameters nagahatag indikasyon nga ang hydrothermal ng mainit pala nga bugaya o kon may magmatic nga proseso nga nagapasaka halin ini sa dalom sang aton nga bulkan Kanlaon. Ang DOST ang Fivolk padayon nga nagapalimton sa aton mga general public nga ang Kanlaon Volcano ara pa sa alert level 1. Kag inipat imaan nga abnormal ang kondisyon, ginadumilian pa ang pag sulod sa 4 kilometer radius nga permanent danger zone. So amo na ang panugyan sang aton nga Fivolks sa gulpyada lang nga hindi naton mabalaan may gulpyada nga phreatic eruption o kon may ginatawag kita nga inang pagbuga sa kaldera o kun sa inang guab ni Bulkan Kanlaon. So mo ni aton lakat sa aton nga tiyempo sa Bulkan Kanlaon kag way kita may na monitor nga felt man nga magtayog nga nagtayog diri sa aton palibot. Salamat, no? Gid. May ara sa kawayan naton pero unfelt gamay man lang 1.7 1.7 1.9 daw gasundan na sila. So unfelt ni siya. So ni at kabugusan sa aton nga balita sa lakat sang panahon sa bulkan kag pagtayog sa aton dire sa isla sang Negros action boy. Sige Sir Gan, pila na gid lamang ka inuraso askwa na gid. Merry Christmas Sir Gan. Oo. Yes, God bless. Salamat Sir Gan. Good Okay, evening. thank you mayong gabi. Yes sir.
Sa balita, una sa aksyon. Salamat Sir Gani, kompletong information kung lakat sang panahon ng paghahambalan, bulkan, kag subungman ang pagtulotay og sa aton sini kalibutan. Kung si Sir Gani pa ara kita sa maayo gid nga sitwasyon, amo nang nami gid nga balita. Anyways, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. La 7:04 antes pa naman ang tanan ng aton sini panaming kada gabi. Orasyo Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang, batok sa 2019 N-coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 7:07 na. Mayong gabi liwat Bacolod kag Negros Occidental subong nga adlaw yari na kita sa Martes, Disyembre 22, 2020 na. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM radio station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag kahapon na nagwa ang result, we are number 1 sa 2024 quarter survey, mga ka-aksyon, no? Aksyon Radyo Bacolod number 1 among sa pila ka mga radio stations diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anyways, bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. May Twitter account pa plus sa aton sa nga YouTube, sa aton sa mga texters yaring numero 0963-757-0874. Sa mga watchers, viewers naton sa Facebook, kadto lang sa comment section kag ihatag ang inyo sining opinion, mensahe kag iban pa ayo kulang 2 to 3 liners lang gid para mabasahan tang tanan. Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. Onboard na. Tubtub las 9 ang takna sining gabi
sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Unahon tanay karon luwat plastar ang pagluthang patay sa isa ka police assigned dira sa Pontevedra PNP. Kay nasang aga in front mismo sa alkalde sang munisipalidad. Ano ba lang sa likod sini may update na bala ang aton sini nga Pontevedra PNP? Ano ba lang motibo, rason kag iban pa ina ang aton hibalon? Action firing line. Samtang sa iban nga balita, lokal makaksyon, of course, ginakasubo gid karon sang Nokpo ang nahitabo nga pagluthang patay sang ila sini isa ka miyembro. Action firing line. Ang ila sini mismo nga Nokpo director nagpanugyan gilayon sa mga kapulisan maghalong sa tanan nga tinion indi gid magsalig. Action firing line. Ang Nokpo subong nagpasalamat man sa LGUs nga tudo suporta sa operation sang PNP. Suno kay Police Director Romy Palge o kon mga Police Colonel Romy Palge mga kaksyon. Action firing line. Ang mga balita naman gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Check naton karon with Action Marlon Hainavia. One hospital system ginasugdan na o ginasugdan implementar sa Himamaylan. Check naton ani kung anong benepisyo sang publiko sining one hospital system nga ini makaksyon. Kag diri naman niya sa syudad sa Bacolod, check nato with Action Dale Salazar karon dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad kay kundi may mga reklamo to sa mga contact tracer nga why sila naswelduhan, delay nga sweldo sa mga contact tracers nga ginhire sa DILG Bacolod ginaproseso pa sang regional office. Di paano lang ni magamit sa Pasko kag bagong tuig man? Action firing line. Mga barangay sa Bacolod ginapasumiter sang lugar nga himuon nga firecracker zone mga kaksyon. At may lupok-lupok gid gali ano? I-check tamali karon kay may ara sang reklamo nga nagpadangat diri sa Action Radio kabay pa nga malambot ta ini sila sumaka gina diri sa aton kay na ang pobreng lola upod sa iya sini nga apo nga nag-report diri sa aton gin-aligar sini nga pinalukpan sila ka 12 gauge shotgun sang ila sini nga barangay kapitan kay ti daw aminado man siya nga naggahod ang iya sini nga mga kapuhan. Action firing line. Gintindakan pa ang ila sini nga pertahan no actually naga-contact kita sa ila kay na medyo masako gid no kabay pa nga malambot tani kun diin ini nga lugar, diin nga barangay kag diin nga banwa ini hibaloon ta ini kay isog man kay kapitan do pareho man to sa pulis nga dayon pang tiro bla. Action firing line. Hindi man pagpalukpi ni mga tao kon may mga diferensya gid man abi pangguyura na kadtos barangay kag didto istoryahan anong pulos ang barangay hall ta abi kon hindi ta pay patuman ang husto nga proseso sang binarangay. Action firing line. Pero ina-alegasyon pa lang sang lola ha, kagusto ko man ng buton si Kapitan Gilayona. Kung ano naman ang side ni Kapitan, pero kon imo gidya lantawon, bisan din dalon nga aspeto, abe, ang pagpalupok daan niya, hindi na manami. Action firing line. Oo, way kagidrason palukpan mong tao ah. Lain pa na kung ituon mo na karon sa guya, kung din nga purusok, di magkalawagtang dasla. Action firing line. Abi tagob ta nga ton nga kaisog bla baw na no man mga tao nga may pandemya patadaan tapos sagi pati ka pinaisog-isog ya. Lamboton ta na kabay pa malambot ta tunay ta si lola kag apoya kag kun hindi gid man ti pawasan tay nagatinguha kita no. Sa iban nga balita lokal makaksyon may surprise guest ako karon dugay action an. Bisan ikaw ay nikbalo kay sekreto lang ni karon mo no. Basi mabulaga ding Bacolod noon sa aton pag-interview sa iya. Karon, I don't know kung anong komento nila diri. Pero hindi lang ko pagpabatian sa inyo nga I don't care ha kay basi mapusilan ta. Action firing line. May surprise ko nga bisita karon kabay pa nga malambot ko man ini for the first time sa sining nga tuig. Naka-connect gid man ko sa iya kag may maayo siya nga balita for Bacolod even though I don't know kung ari na di siya o kung ato pa sa iban nga nasod. Karon. Action Brian Warden. Action firing line. Manglogayawon ko anay sa iban nga balita makaksyon.
dito iya sa international. May international ko anay kay Ario, good news. So, mo ning nami i-adapt action-an nga mga ideya ngayon kiti ari nagin man ta subong sa amo nga sitwasyon kon pandemya ang paghahambalan mo no ang pungsod Pilipinas kay didto iya sa pungsod Taiwan mga kaaksyon sa sulod sang 20 o kon 250 iya kaadlaw subong pa lang sila naka-record sang isa ka kaso nga transmission local transmission sining nasambit iya nga COVID-19 aksyonan. Grabe, sa sulod sa 250 kaadlaw, first nga naka-record sila sang isa ka local transmission kon COVID-19 ang paghahambalan. Ini didto ini sa pungsod China ha, sa pungsod China ini mga kaaksyon. Anong ginhimo nila didto? Pag umpisagid sining COVID-19 mga kaaksyon nga na timahuan nila didto sa Wuhan, China. No? Isuliton ko lang ni ko may malawig ako nga panahon no i-shortcut ko lang ni kay maubos ni karon oras ko di no padayday ko pa karon dali pagpatay sang pulis sa Pontevedra sang last December mga kaaksyon 2019 sang natimahuan nila nga may ara sang sini nga virus December 31, 2019 mga kaaksyon dito sa Wuhan, China do kutso-kutso palang balaksyonan ang ginhimo nila ora mismo ginpastop gilayon ang pagsulod sa mga foreigner halin sa Wuhan, China padulong sa pungsod Taiwan. Action firing line. Tanan nga mga travelers nga magasulod sa ila from Hong Kong halin sa China, sa Macau halin na gid sa Wuhan o gin-stop nilang iban diri gin-required gin mapasulod man nila gihapon pero ang requirements ginpa-undergo nila ini sa screening gidya nga matulid kag dalom para hindi makasulod didto ang may ara sang dala nga virus. Action firing line. So na-stop ini siya. May ara gid man sila sang record to mga 770 ka kaso until today. Pero hindi local transmission kundi may ara tanan sa mga travel history mga kaaksyon. Amo ning nagligad to di sa aton nga may mga travel history porting kulba na ton, no? So, 770 ang pungsod Taiwan, no? Subong, isagid lang niya ka local transmission. Pwerte ng ideya nila, no? So, dira naton makitaan kung ano kahugot, kag ano ka stricto, daw wala man reklamo. Subong kita kato sa mga tao, normal ang sitwasyon nila sa pungsod Taiwan. Action firing line. Dayday ko na liwat mga kaaksyon ang nakuha nila ganing nga mga transmission o kon ining mga nagpositive nga 770 ini mga halin sa iban nga pungsod nga pag-abot didto nagpositive gidway nakagwa dayon hasta nga nag-good sa ilang nga situation amo ang pagpagwa so why gidya nagdamo in fact bisan patay sildam. Action firing line. Kon COVID-19 ang paghahambalan. Congratulations China sorry Taiwan ang Taiwan. Pero kay kita diri amo na ni situation ta subong ti kabay pa nga matamatan ta mani akwa na kambyo ang aton sining attitude. Medyo nagdamo-damo diri sa aton pero kabay pa nga matabangan ta pa ini kag indi na kita makalabot pa sa ginatawag nila nga ikaduha yang wave mga kaaksyon sining COVID-19. Action firing line. Ang iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon December 28, 2020 amo na ang adlaw sa pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sang 4.506 trillion pesos nga budget for 2021 mga kaaksyon. Action firing line. Ang nasambit iyang proposal subong ara na sa lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte ginaisa-isa niya aksyonan kada page piladan kapahina ni kinaisa-isa niya, gina-check niya ang line items. Kay kung may makitaan si Presidente Rodrigo Duterte, nga may ara sang hindi amo nga mga items dira kag magpadulong lang sa bulsa sa mga kawatan sa gobyerno, according to Attorney Harry Roque, ipang-veto niya ini. Action firing line. Pag-veto sa makaaksyon, meaning madula ini dira sa listahan sang line of mga items
mga kaksyon do kamayo man no ibito dayon na why na duruga mo kay para hindi na maka-turn parang iban nga mga kaukawan sang mga kamot. Ang ining nasambit iya nga 4.506 trillion pesos nga budget daw natuhoy ni sa bakuna ang damo dire, health care mga kaksyon plus ang infras gid. Itutukan nilang infras kay nga sa pagkadamo nagkalawagta nga mga government-owned nga mga buildings, kag iban pa nga mga structures, mga kaksyon bangod sa naglalabay nga mga tragedies diri sa aton like paglupok sang bulkan man didto, ang mga baha, bagyo, kag iban pa, may linog pa, mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa national, ariho, speaking og baha, bagyo, kag iban pa, ti may landslide to sa Cebu. 3 patay, 7 ang samaron. Anong gintunaan, Sri? Anyways, diin ini. Dito naman sa isa ka mining site sa Toledo City, Cebu, makaksyon, gaatbang lang ni siya or gatamwa lang ni siya sa syudad sang San Carlos, Negros Occidental. Action firing line. Na nagkalalusno tong bukid nila kay nga puwerte ng kutkutanay sa pagkuha sa mga kun ano da nga mga duta da kag din ginapangtampok ti 3 patayo, 7 ang samaron. I understand da may ara pa sang pangitaay subong. Action firing line. Ang kausa, according sa ila sining report mga kaksyon, ang pag-ulan sa nagliligad pa nga mga binulan, kag medyo nagtipon to ang tubig sa sulod sining bakyas nga ini. Kag naulanan pagid ni bagyong VK mga kaksyon, ati lumusno gid, alangan man na di malusno kay bisan ugat sang tino-tino, way ka na may makitaan to. Action firing line. Puro nataran iyaga pululote, puro balas, bato na lang kagina pulpog, taran sa mga bakho, kag iban pa nga mga heavy equipments, sining nasambit nga lugar. Ti kita diri sa Negros Occidental, kuy dahogid kita ha. Daw naga-green pagid man palibot diri sa Negros Occidental, please lang. As earlier, abi, untatan ng mining tadi without any permits from the province, nga nagapahanugot, gaya pwede kada, may iban pa di kunos Negros, subo nga nagakawat-kawat pa kuno mining da. Action firing line. May mantani blakon lumusdo sini, puryagaba, patawara lang ko sa inyo, labla magtalalampok, hindi lamang sa iban nga tawo. Action firing line. Ang iban nga balita sa COVID-19 update kita. Today, ang Pilipinas may ara sang 462,815 na ang nagpositibo. Since nga nag-umpisa ini last December 31, 2019. Ang bag-o today may ara sang 1,314. Ang nagapabilin nga aktibo 24,375 kag ang naka-recover ara na sa 429,419. Ang patay 9,021 na mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon sa gihapon, wala pagid mapanas sa huna-huna sang publiko kag halos sang tanan. Ining natabo nga pagpangluthang sang isa ka pulis didto iya sa Tarlac mga kaaksyon. Action firing line. Nga si Junel Nuesca, di ko na pag-mention ng ranggo niya kay sa akon pananawan subong way na ni pulos ang ranggo sining nasambit nga pulis. May isa iya kasawsaw man nga pulis dito sa Bato, Catanduanes mga kaaksyon, ang ginmanduan sang iya mayor nga si Mayor Juan Rodolfo nga kon pwede ikakason ining si Kapitan Ariel Buraga, otro man ni klase pulis. Ang iya sinigin pang palayag sa iya sining nga account, Facebook post niya, sobraman katalom sa pagpangluthang sang pulis nga si Nuesca. Action firing line. Hamako niya na binutang di sa iya sining akwano, sa iya sining account, magahatag kung tani sang silbi kuno kag leksyon nga ang may mga edad kabalo man magrespeto kung tani sa pulis. Action firing line. Grabe man siya no. Amo na ni natabo pero tani naghipos ka na lang. Although nga makita naton dito sa video, may mga ginahambal gin man niya ang mag-iloy, maglola mo, no? Maglola. May ginahambal gin man nga hindi maayad abi. Pero being policeman, professional, nag-train ka imo iya on how to handle sang imo sa kagalingon, nga nagpadala ka gid sa imo kagalingon kag pinusil mo gid. Tinagsawsaw maning si Kuano Buraga man no?
Ang balya tani magasilbi man nga leksyon nga dapat kabalo magrespetong may edad sa pulis. Ting sabat ko da, ambal ko na dapat ang pulis kabalo man magrespeto sa tao. Action firing line. Hindi bot silingon nga may pusil ka dayon mo kaasta da nga daw si sisino nga si burit-burit ka na. Remember nga ang pusil nga ina hindi imo kundi iya sang isyo sang tao. Action firing line. Ti naimpito gintong pulis mo. Oh, ti pinang luthang niya to. Si Buraga ginpahalina, ginpaislan ginayon kina bad trip ang alkalde. Sino mga alkalde ganahan sining amo ni klase baba ka pulisman. So ti amo ni karon nagsawsaw man ining isa ka bigatling man. I'm sorry. Nagsawsaw man ining isa ka bigatling man nga nagakulo kanta so nakagatambling-tambling sa tablado. Action firing line. Nga bisan kabati pa ni siya way gid problema bisan maghinang-pakanay pa kami ning duha. Firing line. Sino maapi ni siya man idol ko pa ning mga kantay sa unaho si Mystica Black kay nga magkanta ni siya action dem sa rapiud-pi audio sa tablado ano-ano malang mimo nga professional nga kaplog man. Action firing line. Oh, ano-ano malang imo yang nga ginabayran niya mahal nga mag-south-south tunga sa tablado kag magkulo kanta. Sumikat ini siya subong sagi siya kasawsaw sa isyu sang pinulis iya ho. Hambal ko gani kanta ka na lang liwat ka maghubo-hubo da. Tanaon ta may malantaw pa sa imo nga puro ka na kurinot madam. Action firing line. Oh, hamakon mo na hambal ya de well. Noong tiningnan ko naman saan nag-ugat well at talagang tiningnan ko talaga kung di ko kay hindi sang napawakal sang animalistic niyo. Action firing line. Kung ano ang pangyayari, mga ganon, ay talagang mga pasaway nga naman kasi yung maglola. Oh, ang pinaka-ending point sa story action daan, pasaway ang maglola, pero ang pinakauna nga mga linya, hindi mo gin masabtan kung anong ginapangwakalya. Well, kung ako si imo Mystica, ma'am, abi pagpahuway na da, binugay na intra-issue sa Pilipinas, di kuway ka man lang may maambag, abi, kalutad ang imo, likod. Action firing line. Ay para mahuwasan ka ba o ari man niya. Tapos may iba pag niya nga nagasaw. So ari gwapo maning ambal ni PNP Chief Dibol Sinas mga kaksyon. Tani kuno wain lang ginkuan video, no? Kung critical ang situation ulo adjust ka kwa picture. Pero sir sa amo nga sitwasyon, guro makapanumdum ka pa magulo adjust nga ang involved diri pamilya. Ang pag ginapamatay pamilya mo di kundi ngita ka lang gidya imo sang lugar kung paano ma-videohan no, hindi mo na negro kuminto taguro para na lang gidhatagan hustisya tapos ang istorya. Action firing line. I don't talk actionan kung nino makit-an da subong sa social media sa video nga may ginabakol da siya na siya ni actionan sa sulod sang jail bala kita mo da o kaya bla kami arada do di man ko magpati na ahay kun siya gid man ni do di man deserving gid gamhon mo ning pulis sa sulod sang jail nga sagin niyo kabakol iya sang batuta nga kahoy nga tutik dako. Action firing line. Amo na gani nga may ara kita sang ginatawag naton nga kwan, may hustisya kita, may husgado kita, may korte kita para nga at least mahatagan ta sang hustisya nga matudto di kay pangbakulon ta. Although nga nahimo nagin man to sang pulis sa pagpangluthang sala, gin man ang pagpatay bisan ano pa nga justification, pero hindi man good deserve sang pulis guro nga bakulon ta susulod sang prisuan na. Dili mga preso tingara sa prisuan di nyo man paghimuwa na sa pareho nyo kay titawo man ni sila. Dama consider tamanong impito niya puti wrong gid yang ginhimo ya. Action firing line. Gin-mention ko kay nasang aga nga ang impito I don't know kon mabaton sa korte, no? Ang in-mention ko. Pero suno sa amigo ko nga abogado, siya depende na action bray sa pagtratar sang korte, sang judge. Kung ang impito kay miara sang impito ginmantud nga pwede mabaton sa korte depende kung paano mag-justify si suspect. Action firing line. Korte, no? Anyway, sige, dira lang kita na asta kabay pa nga ang bilib ko nga pulis diris Bacolod, si Police Colonel Ariel Pico, ginakondinaya sang BCPO ang kahimuan sang pulis didto. Hindi gid sila nanamian. And naga-abiso gid sila sa ibang nga kapulisan diris Bacolod kag Negros nga dapat ipaiway tagin ang silabo sang aton sini kaugalingon. Action Brian Borden. Action firing line. Ma-commercial lang ko gamay. Pagbalik ko, itutukan tang pagpusil patay man sang pulis dira sa Pontevedra. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line.
2029. Action firing line. Ginendorso ko man sa inyo ang life ni Police Staff Sergeant Ildefonso Casugod, isa ka officer sang Intel Operative sang nasambit iyang istasyon. Action firing line. Ginluthang kaina while nga naga-olo exercise dira sa reclamation area sang Barangay 1, Poblacion, Pontevedra, lasay sang aga, bati gindala pa hingagaw sa hospital pero gindeklara gid nga dead on arrival. Action firing line. Base ipaplastar taliwat para sa aton sini nga mga wala naka-monitor kay inasang aga una nabatian diri sa Action Radio Bacolod ang Report Action Eden Live dito mismo sa nasambit nga area mga ka-action. Police report. We have Action Eden Abuso number 1. Action Eden, good evening. Action na dead on arrival sa hospital ang isa ka pulis matapos ginluthang sang wala pa action bray no makilala nga mga persona kay ina lang gini action bray mga lasay sang aga Desyembre 22 dito sa may bahin sang reclamation area Barangay Pundong sakop action bray sang Banwa sang Pontevedra. Kinkilalang biktima kay Police Staff Sergeant Ildefonso Casugod kag isa ini siya ka Intel Operative sang Pontevedra PNP kag residente sang Barangay Recreo sa amo man nga Banwa do malapit-lapit lang to action Rhino. Pero ti sunog kay Police Captain Hansel Lumandas hepe sang Pontevedra PNP una-una action Bray actually bike ini kuno si Kasugod. Sang nakita niya sa lugar sang insidente si Mayor sang Pontevedra Action Bray nanaog ini siya sa bike kag Mayor Jose Maria Alonso. Yes, correct. Action Bray, Mayor Alonso. Sa nakita niya, normally, syempre, isa lang man, Mayor Action Bray, nag-listerya sila, kag nag-walking Action Bray. Then, at that time, sang siya ginaligar nga, nagalakat-lakat sila, walking ni isa ka persona nga nagpalapit man sa kay Kasugod kag gilayon nga ginluthang ining biktima igo ini action Bray sa ulo. Uy. Kag ti kabalo kita action Bray nga ti kung usually bala kung igo bala sa ulo kita fatal wound gina action Bray mo ti amo na ang gintunaan man sang iya sining kamatayon pero ti matapos ginhimong krimen action Bray ginaligar nga may nagahulat nga motorsiklo sa tagluthang nga among ginsakyan agud makapalagyo man sila kay from the incident after the incident happened action Bray pagtiro allegedly naglakat ni kuno ang suspetsado kag sa uluunhan lang may nagahulat nga motorsiklo nga motong escape vehicle sa mga suspetsado so gin-describe pa gani action Bray no mga 5'5 ang kataason sang suspect pero nagasuksok ini siya sang jacket kag naka-face mask. Amo na initially action kay i-review pa man nila ni Sir Lumandas ang CCTV kay base connection by may nahagip pala kumbaga may nakita sa CCTV sa area angot man sa nagluntad nga insidente o kon bisan na lang sa pag-exit sang mga perpetrators pero tambal ni Sir Lumandas Action Bray ang isa sa ginatutukan nila nga anggulo amo ining iyang trabaho bilang ka Intel Operative. Action Eden, dito tagamay lang gid sa kwano while walking gini siya or kaistorya si Mayor o after na nga nakaistorya sa ni Mayor amo pagluthang sa iya. Actually
Action Bray, hambal ni Sir Lumandas, hindi nila ma-establish ang crime scene bala. Pero based sa mga witnesses ng ilaman siningan na interview, naga-istorya sila ni Mayor kay ti kon sayuron gani kon namangkot mo kung may mga saksi sa lugar, si hambal ni Sir Lumandas si Mayor mismo. Okay. Ang saksi Action Bray. Sa pag-intindi ko di, aside from the mayor, may upod ba ining alkalde nga duhaya sini kaupdanan man, may bodyguard siya diri, no? Gina-check ko di gani ang mga ngalan gid nila sini Action Eden. Aring upod ni Mayor Jose Maria Alonso, no? Amo si Ramon Bringilio, no? Bodyguard Yes, of the mayor. Kag araman si SFO2 Edmond Kabatas, OIC Fire Marshal sa nasambit nga lugar gid mismo Action Eden, no? Yes. Correct, Action Bray. I'm sorry, Action Eden, ang ginabasa ko di, ang ginabasa ko di, amo ni ang investigation initially sa crime scene mismo sang Pontevedra PNP. Go ahead, Action Eden. Yes, correct, Action Bray. Kasi kung tanawon mo to kay personally nakakatog ito sa area, likod lang yun siya, Action Bray, sa Pontevedra Police Station. Mga 50 to 100 meters ang kalayoon, Action Bray, sa crime scene. Sobra lang yung kalapit, Action Bray. Kag 6 a.m. may mga nagabinugtaw naman ang mga tropa dito sa lugar. Kag may ara to gani LTO Satellite Office. Kag may ara pa na to, Action Bray, sang Comelec daw, hambal ni Sir Lumandas, which is may ara sang CCTV nga i-check pa nila mo pa na, Action Bray, ginahulat-hulat sang update kung bala may ara to sa nakita sa CCTV. Nagkabay pa may ara kag klaro, Action Bray, kay ti nagapabilin sa gyapon nga anggulo sang nagluntad nga insidente. Amo ining trabaho sang ining ni Staff Sergeant Kasugod, Action Bray. Nga ti kung si Sir Lumandas pakina quote and quote hambal niya dealing ni siya with drug lords kag iban pa, Action Bray, nga mga mga prominente nga mga tao, Action Bray, nga ginalagas-lagas Manila, no? Lain-lain, Action Bray, nga mga kaso kay si Kasugod siya man ni, Action Bray, allegedly ang nagaserve man sang warrant of arrest in kaso may ara sila sang kinanglan, Action Bray, nga dakpon man nga wanted person dira sa area. Pension detaran kon intel ka Action Eden, tanan nga mga criminals, tanan nga mga illegal nga mga aktibidad, amo ning ila gina-monitor kag hindi mo sila makit-an nga naka-uniforme, kundi as long as kaya nila mag-civilian dira nga daw sa wala lang, amo ning ila nga ginahimo, Action Eden, ano? Yes, correct, Action Bray. Pero tikon na istoryahon mo gani si Sir Lumandas, hambal niya si Kasugod, Action Bray, wala lang yun ni problema mo. Kahit di ginaubraya man ang ningiya sini nga trabaho, buot wala ko nga pulis, kag di wala man siya may napalayag prior sa insidente, wala siya may napalayag nga abi may pagpumahog siya kabuhi, nga nabaton, may naka-inkwento siya abi, Action Bray. Kaya di yun kakibot nila actually tanan ang natabo man. Hamak mo, Action Bray, super early pa, no? Alas 5 pa. Natabo na ang ining pagpangluthang man dito sa Banwasang Pontevedra. Kung aton gid sumayon na, aton na niya opinion kag panan-awan, gina-survey na gid siya. Kay early as 6 o'clock, ang mga assassin ara na nakaplastar na. Meaning, everyday, basi ginahimo ining pag-jogging abi sa hindi man good gro dira nga lugar, dit man guro nga portion dira. So ari na ning mga mata sa mga nagluthang si Action Eden, no? Actually, Action Bray, gin pamangko tagani si Sir Lumandas kun everyday bala ginahimo na. Amo laman to kun Action Bray nga tion nga nag-exercise to siya, naglakat-lakat to siya sa dito sa reclamation area sa likod sang police station. We don't know kung paano na monitor man, Action Bray, no, sang aton sini nga mga tigaling kay hindi mo man sila ma-question niya kay planado na Action Bray mo. Kung plano gid nila nga patyon gid or patal gid nga pag-igo tingin na piho gid nila, Action Bray, no, pero grabe lang kaisog kay after sa pagpangluthang naglakat lang iya, nagangkas sa motor kag wala lang nagpalagyod, wala lang may natabo. Okay, kung lang tawantang area ang Action Eden, kung amo ning ginajaggingan, basi bawal ba ni magsulod ang motorsiklo mo? Napatawo gid lang. So medyo may distansya ang motorsiklo ginbilin dire, no?
Correct, Action Bright. Actually, kung tanawon mo ito gani ka namin, Action Bright mo sang area, do maka-ulo exercise kay gito balati, sino yung magdahom, na may amo na iyang insidente ang magluntad man, Action Bright. Pamatiyan na pa na Action Bright, no, si Captain Hansel Lumandas. Bali, sir, saan po ito naka-assign si victim natin? Siya yung dito siya naka-assign sa Pontevedra MPS. Siya yung intel officer ko. Pero taga saan po siya, sir? Dito din sa Pontevedra. Previously, sir, bago nangyari itong incident, sir, may mga sinabi po ba siya sa iyo na may nagbabanta sa life niya or ano pong sitwasyon? Hindi man kami personal na na nag-exchange ng mga problema niya. Wala siyang nasabi. Ang tinitingnan lang namin ang gulo is work-related siya kasi alam naman natin na pag nasa ka sa Intel, you're working with the drug lords, with the drug dealers. Sama siya yung mga nanguhuli sa ating mga most wanted, mga wanted persons, even sa mga illegal gambling, nag-implement ng mga search warrant. Yung tinitingnan natin ang gulo na baka lang, may nakagalitan siya, may mga kontra sa kanya na ginagawa niyang police operation. Action Bright, sa karon pa din pamano ang investigasyon sa aton kapulisan kag wala gid sila nag-contact kay personally si Sir Lumandas, Action Bright, na subuan gid aga pa amo na ang nabatian niya nga balita nga tropa pa Action Bright kaupod niya dira sa police station mismo. Ang nangin biktima naman sang ining mga suspetsado. Salamat, Action Eden. Balita gikan sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa Balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Aga pasang Banwa kay na, no? Amo ning nagluntad dira sa Banwa sang Pontevedra. So kay na, amo tong initial investigation, Action Eden, o kon interview rather, sa kay Police Captain Hansel Lumandas, ang hepe sang Pontevedra PNP. Try naton tonight kung ang panibag o abing nakita nila investigation regarding sini may ara na blas ang makabig naton persons of interest abi. May makabig na kita diri nga motibo sining pagpatay sang police, although ngati ginaplastar kay na nga kuno dako gidya ang involvement diri sa paglantaw nila sa trabaho bilang isa ka police officer. Action firing line. Way pa man may istorya gid sang PNP kay ng family basit subong may bag-o sila. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang Chief of Police ng Pontevedra PNP, we have on the line si Police Captain Hansel Lumandas. Sir, magandang gabi po sa inyo. Yes sir, magandang gabi po din po sa mga nakikinig sa akin. Si Action Brian Morden po ng Action Firing Line, Action Radio Bacolod, sir. Bago lang po ni-report again ng aming reporter, Action Eden Abosong, nangyari kanina. Tonight, gusto na naming malaman kung mayroon na bang additional na may mga bago na mga information na nag-gather yung PNP so that can help kung paano natin malutas yung pagpatay sa isang tauhan niyo po dyan, sir. Yes sir, ang update po natin is we have checked na yung mga possible na exit ng natin ng mga assailants natin. Chinek na namin yung mga daanan nila and we have seen yung sa mga CCTVs ba ang sinasabi ko? Sa mga CCTV footage na pwedeng entrance saka exit ng yung victim saka yung assailants natin. So as of now kino-construct pa namin yung mga pagkasunod-sunod ng insidente. But still we do not have yet yung mga identity ng ating mga assailants. Wala pa tayong masabing persons of interest as of the right now, sir. Yun ang ibig sabihin dyan. Yes, sir. Wala pa po, sir. But we are doing our best na mag-relay kami sa mga CCTV na nakahagip sa mga fleeing assailants o mga suspects po natin. I see. Yung CCTV na sinasabi nyo po, sir, ay nasa area talaga na pinangyarihan or ibig natin sabihin dyan sa reclamation area, mayroong CCTV dyan? Yes po sir, yung isa po sir na nakuha namin sa may bandang sa RHU banda. Tapos naghahanap pa kami ng mga ibang CCTVs na possible maglilid sa mga identity ng mga suspects natin. Sir, gusto na naming malaman na
yung binaril si Kasugod before pa na nakapag-usap siya kay Mayor or after na? Or nandyan talaga si Mayor sa harap niya or malapit lang sa kanya, sir? Nakwento ko din si nakakwentuhan ko din si Mayor. Is asaunahan si Mayor. Asaunahan. At that time, sabi niya, na naka-5 ikot na. Siguro nag-usap-usap na within that 5 rounds na ikot, jogging. Diyan sabi na natin ng suspect. Mga 2 meters o 5 meters away yung layon Mayor sa kay Sergeant Kasugod sa likod. So meaning nasa huli si Kasugod, nasa unahan si Mayor, so hindi talaga nakita ni Mayor kung anong actuation na ginawa kasi nakatalikod si Mayor, parang ganun po. Yes po, sir. Nagulat na lang siya pagkaputok ng isa, saka siya tumalikod na nagulat siya. And the other way around, yung suspect tumalikod din, dumiretso sa sa kasama niyang naka-motorsiklo. I see. Sir, di ba nasabi dito sa blatter nyo kanina po na mayroong kasamahan si Mayor, dalawa, yung isang OIC Marshal at saka yung bodyguard niya. Saan banda itong dalawa ito, sir? Yes, sir. Kasama din niya. I guess sa likuran din sila, yung dalawa. So, yung chief ng yung fire marshal, tsaka yung bodyguard niya na civilian. Meaning nag-jogging din ito lahat sila, sir? Medyo apat sila na medyo kasama-sama doon with the police? Yes po, sir. Yes, sir. So automatically, while jogging ka, wala ka talagang dalang baril dito o makapusil na naman o makabaril ka rin, no? Kasi naka-jog nga eh. Yes po, sir. Wala siyang... Yung nakita namin yung service car niya sa sasakyan niya. Malayo sa kanya yung sasakyan ni sir, yung tauhan niyo po? Malapit lang naman po, kaya tumatiming po yung assailant. So yung kasi yung crime scene po is malapit dun sa exit kung saan naka-position yung motor. Yun talaga, no? So kung nagja-jogging lahat sila apat, wala talaga yung bit-bit mo dyan, siguro towel para pampunas. Parang ganun siguro. Yes po, sir. Yes. Oo, at saka yung kasamahan ni Mayor. Sir, nakausap nyo na ba yung family ni Sir? Kung prior nito ay mayroong natanggap ng mga mensahe tungkol sa death threat niya? Yes po, sir. Nakapag-conduct na kami ng investigation to sa investigador namin. But as of this moment, sobra talagang nagdadalamhati pa sila sa this moment. So, idahan-dahanin lang namin na nakausapin sila. Pero wala man kasi nagsabi pa wala pa silang nasabi yung family about sa pinagdadaanan ng ni Sergeant Kasugod. Yes, sir. Naintindihan po namin yung situation. Pero sir, wala namang masyadong higpit dyan ang pagpasok-labas ng mga motorsiklo kasi medyo bukas na rin yung border natin, sir, no? So malamang hindi talaga na silayan yun na may mga baril talaga yung dalawa na yun, sir, parang ganon. Actually, sir, nag-patrol naman ang police namin dyan. Actually, ang kwento ng police ko, pagkatapos nila mag-ikot doon sa reclamation area, tsaka nangyari yung insidente. Ibig sabihin, nakaplano na o kaya nakaplano na yung assailant na gawin yung binabalak. Target talaga. Sir, sinabi niyo po kanina, gambling, like mga illegal drugs, gun running, iba pa mga illegal activities dyan yung tingnan nyo, posible may nito. Sinabi kanina ni Police Colonel Romy Palge, hindi niya dinidiscount din yung posible na baka mga Asparo unit yon ng NPA. Ano sa tingin niyo po, sir? Kasi nandyan po sa inyo nangyari. Yes po, sir, kasi naman yan Of course, alam naman natin na ang CPP-NPA is usually ang tinitira nila mga government government forces, mga PNP tsaka AFP. Pero hindi naman sinasantabi yung anggulo na isa victim din siguro. Ititingnan din namin yung anggulo na yan. Pero sa pagkaka-assess ko kasi, ang Pontevedra is not ISO municipality, insurgent municipality siya.
So, ang mas malayong tinitingnan angulo is yung yung pagka-intel officer. I see. Oo. Sir, pag sinabi natin illegal drugs, meron ba tayong masabing medyo malaki-laki na tao dyan po, illegal drugs ang sabihin natin, sir? Ayun pa yung sir, yun pa yung investigahan ko kasi mahirap magsalita ngayon. Papalaliman pa namin yung pag-iimbestiga namin kasi ay gaya ng statement ko kanina, pag pulis ka, yung isang paa mo, asa hukay na. So, especially siya na-assign sa Intel operations, operatiba ko siya, kung sino-sinong nakakasalamuhan niya. Yes. Napakasipag kasi na tao yan. Halos lahat ng accomplishment namin sa illegal drugs, sa gambling, sa handles firearms, siya yung nagtatrabaho niyan. Sobrang sayang. Anyways, sir, maraming salamat po sa time at sana po ay mabigyan ng hustisya talaga ito, yung kasamahan niyo po dyan at salamat sa serbisyo dyan sa publiko for how many years na naging police ito. Mabuhay po kayo, sir. Salamat po. Thank you, sir. Yes, sir. Action firing line. Police Captain Hansel Mulamandas mag-aksyon ng COP sang Pontevedra PNP. Action firing line. Blackboard, no? Wala pa sang persons of interest. Why pa sang anogid nga mga motibo nga madalom abi tanan medyo slight lang katama gid, no? Kung pamatian nato ng palayag sang COP, nagahalong man ni sila mo. Kung may ara gin man kabay pa, no? Agwan gali action an, gajaging siya with the mayor, no? So gasunod sa kay mayor, daw 5 na kuno kalibot, daw kakapoy man nga galagad-lagan kamo sagay kami inistoryahanay. So nag-uluantad abi ginagmay, amo na to ang gintero siya while nga si mayor ara sa unahan kag ining duha pagid nga upod sang alkalde. Action firing line. Werte, no? Anyway, sige, bayantang pulis sa pag-investigar sini kung ano man, at least amo nang pinakabag-o subong, hindi pa may istoryang pamilya. Ginakuan pa, ginaplastar pa tanan-tanan, kibot sila sa taboy. Action firing line. So halong gin mga kapulisan diri sa Negros Occidental, tanan nga gin pang mention like katong NPA nga to. Pero ako hulat-hulat tontay kay kabalo ka ang mga utod tani sa bukid, ang mga rebelde, gapagwa man isla sang ila mga statement kon ila man to kahimuan o kon hindi. Gapanugid man ni sila mo. Action firing line. Ilan tawon tani? Last 7:51 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik naton karon dugay-dugay. Try naton nga malambot ining reklamo sang lola nga allegedly sinulod sila sang kapitan kag may nagpalupok pa shotgun. Action firing line. Siyang paplastaron tani kung hindi tagin malambot karon ang aton nga sorpresa nga bisita karon nga gabi bantayan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, may gabi liwat sa mga utod naton manamyaw kita sa kay Paul Spat III, Christian Roa, Jeneline Gonzaga Sarona, naga-monitor man, Merry Christmas gid. Melchorita Ferrer, salamat gid. Francisca Puso Madiraso, Lea Sasoy, Binibining Lies, good evening. Aksobride, Lihog lang Tamyaw Family Salazar, Marin sang Igang, salamat. Joseph Oria, Francisca Puso Madiraso again, good evening. Sumbray, watching from DC2 Region Pearl Home Subdivision Alihis. Martin Aliling Araman, Jovi Monares, Aldrin Limaco, salamat kin. Bea Jonathan, may gabi. Ivaniza Esperta Gilyang, good evening. Sumbray, monitor lang ko live diri sa Mansilingan. Merry Christmas to you, salamat. Ziti Alunan, buang Piper Pers like Sombray, Mistikaya, Kwana, Chucky Tolico, naga-monitor man, Sandrex de Pedro, Action Bray, good evening. Hindi sa giugtas, bisan haslo na nga alis po. Mari Ivan Chia Araman, Nida Baliote Olarte, naga-monitor man, good evening. Action Bray, ano kuno sulong siling ni Mystica Laos. Roger Sildres, Action Morden, good PM, monitor lang kami di Manila. Merry Christmas. Hindi ko anay pauli. Salamat gid. Sige. Veronica Santilian Manukan, Jeneline Huerba, kulang-kulang na si Mystica. Mari Ivan siya, si Nanay Sonia kag Frank mag-iloy sila.
We don't know kay maglola maning hambal nila, no, mag-Iloy guro niya, no? RC Kuray, good evening Sir Bry, listening from Barangay Mansilingan. Greet ko lang sila ni Nerissa, Jose Dormido, and Dailan, Canada. Michael John Season, good evening Sir Brian, monitor gid always from Chato, Elias, Paranaque. Happy listening to All Energy Fans Club. Greet ko lang Ramon Alvarez III, kag Robin De Leon. Congratulations Arb. Salamat man. Elnora Castellano, aksyon, idol si Mysticaya, kwan pagid na, kung wala mabidyuhan, ti mabaliskad na ang istorya, base sila pa ang may sala. Paper Pursley, aksyon bright, ikon why video, dismiss kaso, amo nang kinanglan sa korte, amo nang ulo, sina baliskadon pa ang report sala pa sang mag-Iloy. Ana Mandrigos Roba mo sina ang ginatawag nga mirisi nga Paskwa sa hambog nga pulis. Kag baling kag balditan niyang anak, sir. Justice for the victim. Inaapi ka na kag gina-threaten sa life mo, hindi ka pa mag-video as evidence. Joyce Colord, Justicia please. Guillermo Clarito, sir, good evening. Pag-greet ko lang, migo ko nag-invite sa akin mag-intra sa Action Radio Bacolod sa kay Mr. Alex Montesa. Wow, thank you, Ged. Gapang invite ni Sir Alex mo. Subong daway siya how, din siya man. Mag-family sa Lodares, sang Pontevedra, salamat, Gid. Sir, monitor lang di sa Barangay 30. Okay, salamat, Gid, sir. Amo na, kay kon diin tikalon pulis kag isog kay may armas indi ni matabo. Di man ang iban nga pulisya ka mga buot ginayang way na sila gasaligid sang armas nila, no? Ang mga pulis nga iban. Kay ti kabalo ginis la sang ginahimo nila kun diin ang husto. Si Sandrex Di Pedro palarihas lang sila ads. Luisa Salvador, naga-monitor man. Si Manong A.D. Adorio, Action Bry, good PM. Isa lang mahambal ko pagdusahan niya ang sala niya. Romy Bell, Sina Rosa Hingko, good evening, Action Bry. Tamiyaw ko lang si Rabi Isaya kag Nathaniel sang Murcia nga naga-monitor gid. Bongbong Escalona, good evening, Action Bry. Tamiyaw lang ko di Porok Inuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City. More power. Salamat. Alayka, Action Brian, pabasa po please, thank. Paper Pursley, ang naga-training sa pagkapulis perti kabuot sang iban daw tutoy, anay nagpulis na tikalo na kay pulis na may armas. Hindi man guro Kung ako guro nagpulis, guro do hindi ko sagi kataklos armas ko Oo. Dula na ang pagsalig sa mga tao sa pulis, pila lang kapulis ang maayo. Miguel Nambong, Filinora Oliveros, Sir Bry, nawala na kayo sa live, nakamute, ara lang Grace Mitton Cousins, good evening, Sir Brian, watching Manville Royal Subdivision, God bless, mga ka-aksyon, stay safe. Alma Agravante sa Bater, good evening, Sir Bry. And si Sir Alex Fuentes, si Tungboran Tuario, Action Bry, good evening, watching live at the Bilia Arte Condominium, lihog lang ko, great. Barangay Kapitan Edgar Tuario sa Barangay Lalagsan, La Castellana, saya ko nga wife, no? Ang apat nila ka kids, si Rhea ko ng wife niya. RR aming Princess kag Zia Tatay Tinoy, Nanay Rosie Tuario, Choy Pulyon kag Chay Potot, lawig imo chat dason sir, nabunubuon mo lang sir ha. Sir, kay para mabasa tang iban. Baltazar Kagawad, Jigjig Toledo, condolence sa pamilya sang pulis kabalo kundi tanan nga pulis malain, saludo ko sa maayo nga pulis. Correct. Alex Fuentes, good evening man. DJ Jonah, waiting kami sang imo na guest speaker. The Who. Miren Insya Fabiano, good evening, Sumbrian. Happy listening lang da ninyo tanan. More power. Magka-aksyon. God bless. Vanessa Mayog, good morning, Action Bry. More than, yes, Action Bry, hindi lahat na pulis masama. Pero may alam din ako na retired na pulis, mayabang, na nanakot dahil pulis daw siya at hindi lang binubugbog pa ang kilala ko na senior pa, kinasuhan na siya ngayon, watching from Minnesota. Thank you, Action Bry. God bless. ZT Alunan, Carmelo Garingo, nagamonitor live. Jennifer Lianio, Zonita Erlano sa Taiwan. Abraham Abiliong,
Good PM Magsumbray, monitor kami Cadiz City. Rosana Cañete Castor, happy viewing from Pandan, Antique. Charis, di na to man, di lang. Charis Bien Araman, Jen Balza, naga-monitor sa Nimateon, Abad, San Antonio Abad Parish Church. Salamat kit. Antoinette Kirante Malihok. Salamat. Yodge Nolerd Araman. Anami Villarias, good evening, Merry Christmas Landa, Patamyaw Landa sa kay Andro kag Andrea. Salamat. Ay, kilala ko na si Anami. Sige. Ma-relax lang ko for a while ang akon nga puwak. Hindi ko maghalinda kay mabalik ko. 7:59. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilikan padayon aksyon radyo
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 8:05. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, antes pa naman ang tanan maka-aksyon, manghatag kami na 500 pesos. Naanari na ginabula-bula ko, ginakuot ko sinimat tiniyon maka-aksyon. Ang magadaog sang 500 pesos. Ano si Sir El Rey, ara na. Kabay pa, no? While waiting kita maka-aksyon sa aton sining winner tonight, manamyaw kita anay. Good evening, Sombray. Tamyaw lang ko family binaraw kag garingo. Permigod kami ga-monitor sa imo program every night. God bless po. Thank you and more power. Salamat sa inyo mandirahalin sa kay 0983. Ari pa iban, na? Halin sa kay 229. Good evening, Sombray. Tamyaw ko lang purok masinadyahon pahanukoy bye-bye. Jodima Nora tabing kag Edlin halin kay Neneng Gretel. Salamat gid. Halin naman sa kay 827. Good evening, Sombray. Congrats, Action Bray, kag sa tanan nga taga ARB for making number 1 liwat, more power, and Merry Christmas and God bless Action Radio Bacolod. Puwerte ka da, best ganing Paskwa gini for Action Radio family. Action Bray, may gabi, tamyaw ko lang Greg kag Jinky halin kay Nanay Dolor, Barangay Naga sila Carlota. Ari nagaring na. Sige, hulat-hulaton ta abe. Baka bata pa, oh. Wow. Taga diri sa Bacolod. Taga diri sa Bacolod ning natawagan ta. Atensyon, Barangay Tangob. Ay, katulog na. Uy, nautod man. Isa pa. Tumutot lang, oh. Once more. isa pa. Taga Tangob da. Paki-check sa inyo sa nga cellphone basi naka low bat dira or naka silent mode abi. Duway naging nagtoto doon. Basi na oy kanugon. Wala signal guro. Isa pa or tama na? Tama na to, no? Sige, magabot taliwat. Okay, bapasin siya gida. Magabot taliwat kanugon 500 pesos para pa naman pang Paskwa na tutani. Sige, las 8:08.
Manamyaw tadugang si Vladimir Burgos Lopez. Good evening, Sumbright. Tamyaw ko lang si Mama Weni Burgos sang Biscom Binalbagan. Ari naman na nag-endorso sa negosyo nila ho, no? Ang Bitcoin ni Black kasabad-sabad klase mga tao ni Puriyagaba. Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. Stay safe. God bless and more power to ARB. Salamat gid ma'am. Jen Oy si Sir Aramarn naga-monitor. Congratulations ARB. Ang sinek ko gali ginapaksjonanta brown out subong sa Celine Homes. Oh. Ay, hello, good evening. Hello. May gabi. May gabi, ma'am. Good evening. Oo, sa kuan ni gali, ma'am, sa bangko ni gali, ma'am. Oo, manukot kami tani. Sa bangko? Oo, may utang ka mo sa bangko. Why? Why, ma'am? Hindi, joke lang, mama. Ma'am, sa Action Radio Bacolod, ni sino sa linya naton? Ayan, lagi. Amoy sa action mo. Sino? Action Radio. Hindi na sa bangko, Kibot mo si Mana, may utang sa bangko. Sino sa linya naton? Si Lourdes Ombion. Lourdes Ombion. Oo. Taga diyan gani mamang imo sinig sa address gani? Sa San Luis Milig. Barangay Sumag. Oo, way gidi edad. Way gidi edad. Pilang edad ni nanay man? Ang 70, Manog 81. Manog 80. Wow, kumusta, Mare? Ako mo 1941 mo. Abo, 1941 mo lang. Magbagulang lang ko si mo doa kadlaw siguro, Mare, no? Sige. Nay, Alola, congratulations. Nagdaog ka sang 500 pesos. Kilala mo ko? Sa firing line. Okay, sige. Sige, kikilala mo ko, may paaman ka nga 50 pesos nga load halindri sa ako na, ha? Congratulations. Sige. Amo na nang makaya ko nga Pasko, abi. 50 pesos lang nga load, Okay lang? Pero, way kaya utang sa bangko, Nay, no? Way ka utang? Away. Nay, congratulations. May gabi, Merry Christmas. Kamabuhay ka, Nay. Thank you, Nay. Yes, Nay. Yes, Nay. Action Firing Line. Okay, si Nanay Lourdes Ombion, Lola Lourdes, taga San Luis Village, Barangay Sumag, Bacolod. Nagdaog sang 500 pesos, subong iya nga gabi. Congratulations sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio, salamat sa pagsagi. Action Radio. Action Firing Line. Sige, congratulations once again kay Lola Lourdes Ombion, adres ang Barangay Sumag. May gabi lang kay Ricky Soriano, nag-monitor si Ricky Soriano, si Rimatrian sa Barangay Maaw, si Antoinette Kirante Malihok, salamat gid sa pag-monitor. And, okay, sige, tong Buran Tuario, good evening, Sumbray Liog ko Tamiao, Mayor Maymay Nicor sa La Castillana, Joven Panis Nonoy, De Leon, Sam De Leon, kag Choi Noel De Leon, salamat gid. Si Marie Asop, no? Ginatamyaw lang kurobana nga nagapamati gid Aksyon Radio kag duha niya ka bata. Ano mga names? Sige. Adrian Lamirez Beras. Hello, good evening, Sir Bri. I'm from Barangay 35. Tamyaw ko lang gali si Lola Adoracion nga nagapaurok-urok gid pirmi pamati sa Aksyon Radio. Salamat. Jose Mong Caltorilla sa Binalbagan. Sige, las 8:12 na sa aton nga pagpanganak. Action Firing Line. Tawgan ta to nga ton sini nga tagreklamo subong nga gabi, no? Kwanta niya, batunon ta ni mga reklamo nila kay para at least mahatagan tamen ni sila sa nga tsansa man, no? Nga maka-kwan, okay. Good PM. Ano ni man? Sino ni siya number action man? Tawagan ta ni karon kung sino ni siya daya, no? Oo. Ang reklamo niya subong, ang tawagan mo. Okay, sige. Aring isa pagid. Doon di tani off-air tani pamangkot siya ni kay daw lain ning iyayahaw. Ang tagreklamo to yang gitawagan ko okay na to, no? Ining text mo sa akon niya, lain pagin niya, no? Lain pagin niya.
Okay. Ano ni ko naman? Okay. Oo. Sige. Sige, sir. Kwanta ni karon preparahan ta. Ano nabasa ko ng pangalan niya eleksyonan. Sir, sa nag-text diri sa amon, tawagan ka na amon dugay-dugay. Unahon ko lang ng reklamo, sir, ha? Thank you, gid, no? At least tonight, taga-monitor kita sa aton, kag gusto nila magsabat gilayon, ha? Amo nang hambal ko kay inaction, no? Nga mapagwa ni sila sang statement regarding sini. Action firing line. Unahon ko lang ni sir, ha? Ang reklamo, anaya, no? Sang lola, kay na-set ko na siya una, gid kay na. Standby ka lang na, sir, kay after karon dugay-dugay, tagaan, tagig ka time. Thank you, gid. Last 8:14, Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Sige, ari na sa aton sining linya si Lola, ano? Oo, ini may edad si Lola na Okay, sige. Online sa firing line. Gintagaan ko ginin panahon si Lola Gregorio, si Lola Ophelia, no? Kay kagina nagkadto gina sa aton di sa Action Radio. Halin pa sila sa Banwa sang Isabela. Nagreklamo diri sa aton. Sige, we have on the line siya na lang pambalon ko la. May gabi dira sa imo. Mayong gabi man. Oo, si Action Brian Morden Maning kay istorya mo kay inanay. Oo. Aha, nadumduman mo pa? Oo. Okay, sige. Ato lang puti buhok nga hindi man kano paputi-puti lang Okay, sige. Nay, ano ganing kompleto mo nga ngalan gani nay, Lola? Ophelia. Apelyido. Diaz. Ano apelyido nay? Ophelia Diaz Intele. Diaz. Sige. Infini. Sige. Pilang edad gani nay? 70. Anong kompleto mo nga address nay? Ng Asinda Alicante, Barangay Bungahin. Okay, sige. Nay, ayo lang ko si mo on air kita subong. I guess batian mo tingog mo da. Anong reklamo mo nay? Avoid lang ta sa pangakig nay ha. Anong reklamo mo nay against sa inyo kapitan? Sino ganing nga kapitan nga reklamo mo? Ang kapitan? Ang ginareklamo mo bla? Oo. Sino nga kapitan to? Si Gregorio Salinas. Inyo ni kapitan. Oo. Kapitan sang barangay. Ano nga barangay? Barangay Bungahin. Sige, nay, say kami, nay. Hindi lang itamaan kalawig, nay, ha? Ang lipot lang matumbok taday ng reklamo niya. Go ahead, nay. Amonit, sir, nagabais-bais ang akong mga bata, parte sa suga nga na-ponder. Nagdahala, sige, baisay sila na baisay. Hindi naman ang katupad namon. Nagtawag dayon sang barangay. Okay. Nag-abot di ang barangay. Nagpaputok. Pagpalupok nila, gulti nila, ginsipa ang pirtahan niya, sirado na ang pirtahan sa namon kuda. Okay. Ari ang kabataan sa sulod balay. Sino gito nay ang nagpalupok, nay? Ang kapitan. May may nakakita gid nga si Kap gid nagpalupok. Ang tanod kag ang kapitan. Ang tanod kag sino nakakita ang kapitan gid nagpalupok, nay? Kami kay gintay. Kami gid sir ang nakakita iya. Siya nagpalupok iya. Bali san oy ni natabo gani? Sang Domingo sang gabi. Mga ano oras? Alas 7. Oo. Nga nagalinalis ang imo sining mga kabataan sa sulod sang balay gainano sila? Parte gani sa suga nga naponder. Kaya nagasiling ang magulang nga baklang sa suga. Medyo nagaginahod gid sila, gagahod gid. Hindi man ang awala Daw gapadako ay lang tingog, pero hindi man kamo nakadisturbo sa balay niya? Temprano pa man. Kung sa bagay, alas 7 pa lang. Ano ning mga kabataan mo na nagainom-inom inis na sulod balay niya? Oo. Kung sa bagay, ara sulod balay man lang, no? Oo. Why ka mo ga video kay abe? Why man ga ginahod gid nga disturbo? Wala man kami di video Okay, tapos gintawgan kamo sang inyo tupad balay nagpanawag dira sa barangay mismo.
Okay, pag-abot ni Kapitan, pag-abot niya, nagpalupok siya dayon? Oo, nakibot kami tanan. Ang mga apo ko, nagbiribe na nagkatulog na ya. Aha, dali, gid lang na ha. Kay pa, i-play ko lang ni. Amo, ani ang ginpadala nyo di sa akon nga, ay padala nyo di sa akon nga mga basiyo, ni amo ni na yung gamit ni Kapitan? Oo. Ay, gali ka. Sige, pa-play ko. Tapos, anong ginhambal ni Kapitan sa inyo? Amo lang na ang bata. Kung nga nagapong ko, din sungkit, din tuslok isang punta sang 45. Uy. Nga mano ka pato. Siling siyang bata ko, siling niya, hindi kuya ka, pula man kami din nag-ano, kami hano man lang din nagabais-bais ng mga magulutod. Sumining, kami sa dugan. sumining nakasulod si Kapitan sa inyo balay nay. Oo, nagsulod din na siya sa amon nga ano. Aha. Dayon, pagsulod, Din pagsipa yung mga lamisa. ay kaisog mo ni kay Kapman. Pagsulod sa pertahan mo, bukas lang yung pertahan mo, ha? Hindi, nang pirtahan sang sang kudal namon, kay may ginapalibutan kudal, kay ginsipa yan na ang pirtahan. Hindi, sa ang bata ko, ara na yan sa kilid. Sa sulod niya sa namon, compound niya eh. So abot niya, sipa dayon, tapos ano nagadako tingog ni Kapitan? Oo eh. Anong hambal ni Kapitan, be? Anong hambal ya? Sili niya, daw isturbo kamo dia pirmi sa tao, daw kamo lang pirmi ang ginareklamo sa mga tao di, sa mga kainod nyo, kasama nyo mag-inom kamo, mga akyat na kamo away. Kaya wala sir sila yung akyat away, Aha. Sige, pasalani nga, sige, bidyuhin nyo ko kung gusto nyo. Kaya subangon ko na. May bit-bit, gidya kita niya, may bit-bit nga armas si Kapitan? Oo, nakita, gidya namon niya. Aha. Ang 45. Siya man lang may armas, ang tanod ya. May ara. Ali, pilas la kabilog, ha? Pilas la kabilog? Duha ka tanod. So, tatlo sila tanan? Ang upod niya. So, tatlo sila tanan, ma'am? Tanod ang nakita namon. Oh, so may ara ka to kabataan nga naigo gid sa sipa, ya? Oo, ang bata ko gidya eh. Din siya naigo? Din tiklo, di pa gani. Uy, no man naman. Ti pagkatapos to, dayon na tabo? Amo na yan nga sila nga, mabato din kamuhaw. Uy? Siling nila, kabataan ko, hindi ko kapya magbato. Okay, wala man kami sala. Kami lahanon, malanggiya sa nga kami mag-ulukod, yaga baisay. Wala kami yan ng akyat. Ti nga naghambal to sa Kapitan, kag ginahambal mo man nga pirmi ka mo ginareklamo sa barangay? Ay, may katupad kami na di, sir na di sa amo, nagahingabot. Okay. May mga kulukontra ka mo da, nagahingabot sa inyo, abi? Okay, sige. So, nakapablatter ka na nila sa pulis, nay, Lola? Oo, kagapon. Anong action sa pulis? Nga amo na ang bata ko nga lalaki amo amo na ang interview ya kadapon sa naga. Aha. Nakapakurasyon ka mo sa bata mo nga alleged sambal mo na sungkitan sang 45? Wala kami kapakurasyon. Aha. Okay, sige. Gitaan ko ding basiyo bala, din dapit ni man sa sulod balay nyo na ne? Sulod compound? Oo, ang ginang salamisa na nakita mo nga mga botilya. Aha. Sulod ginagaya namon compound na nasang balay namon. Pila ka bilog ni nay? Ang mga basiyo? Ang pitsil na basiyo sa pila ka bilog ni? Kuha ka 45. Kag? Isa ka didote. Ay, grabe man iba. Pero ning pag didosi shotgun aksyonan, shotgun. Anong pagpalupok sa babaw, sa hangi, palangit or paduta? Sa babaw. So, do pasalba, abi? Oo. Pagpalupok nila, ara na sa sulod sang compound niyo? Oo. Ay, nano nga sitwasyon ni Kapitan Gregorio man? Naginano lang kamo paglupok? Naginibi ang mga bata eh. Pila ka mo? Damo ka mo sa sulod? Oo. Okay, ikaw pilang edad mo gani liwatla? 70 na? 70 na. Tanong ginhimo mo ya, may lang kaway ka na kurdam kag nalipong kada abi? Oo.
Gina-nervyos man ko daw bakulurog mga lawas ko, nagasiling na lang ko sa kabataan ko nga, hindi nyo na lang pag-sapakan at hindi kita yung mapatihan. Ay ang nagasugid ay ang mapatihan nila. Aha. Sige. Aside from the police, may nakadtuan na kamo ibang opisyal da sa Isabela? Wala. Okay. Pay kadto ka kadto amo nila. Subo nga gabi, basi may time kamo buwas kadto kamo to sa DILG. DILG? Sige. Dagto mo to DILG, dalon mo tong iba pa blatter mo, pati mga basiyo nga ini, kay ebidensya nyo ni kung anong action sa DILG. Or pwede makamukakadto, pangitaon nyo da kung sino ang ila sini nga ABC President sa mga kapitan. Pero nami rekta ka DILG, pwede nyo man ipadangat sa alkalde nyo da. Inyo sino ang alkalde nyo gani? Si Doc Irene. Doc Irene Montilla. Oo, pwede man kamo to, no? Pero subo nga gabi, salamat gid sa time. Basta may gusto kay palabot kay Kapitan Lola. Go ahead. Anong gusto mo palabot sa iya? Amo na yung ginaano ko lang niya nga maanuhan niya na nga ginaamoy lang natin ni kabataan ko diya. Okay. Why naman, ang mga bata mo na why man niya sa may ginahimo nga mga kasalanan da sa inyo da? Mangkot man lang ko ha? Wala. Hindi na sila involved sa naman nga mga kriminalidad, abe? Wala man. O bisan pag gani ka may sala ang involved, hindi magro pwede palukpa, no? Pwede man lang dakpo na, no? Kaya hindi siya bagay nga magsulod lang dayon nga wala pagkapamusisa. Nagasilingani ko siya. Magpamusisa ka, anay. Gani man kita, takadikinala, no? Anyways, gusto mo palabot kay Kapitan Subong, go ahead. Gaan ta ka time. Go ahead, ma'am. Nagasiling pa ko gani siya. Pamatiin man anay ang amon rason. Ay kung sinugid ang may sada. Aha. Yes. Okay. Parang karong gabi, at least batian na gid ang inyong may gusto ka pa ihambal? Go ahead, Lola. Ano pag gusto mo ihambal? Muna nga gusto ko yung maanuhan gina siya, sir. Okay. Sige. Amo lang naway ka na gusto ipalabot pa kay Kapitan? May nga mabalaan niya na lang nga bisan amo lang na maano ko siya. Aha. Ano ko. Are may pamangkot ko isa lang nila ha. Ano may involved ni pamulitika ni? Ano na? May involvement ni sa pamulitika da sa barangay nyo? Politika? Oo. Basi mapapili ka Kapitan, hindi man kagawad. Wala. Nautod si Lola. Ginakwanta lang ng isa-isa. Takay base ito magdalagan Kapitan eh. Action firing line. Balikan tabi si Lola. Isa lang kay gusto ko tumabalaan kung anong plano niya sa 2022 October. Base iblang mapapili ni siya. Amo na nga ginapulo palukpan sila ni Kapitan da. Action firing line. Pero bisan ano pa nga politikahay doon di gini among ginahimo. Anyways, di ko maghatag ya conclusion di kap if nagana monitor ka sinima tiniyon. Gusto ko kwaon ka man ang imo sini nga side. Action firing line. If willing ka nga magsabat ti tanang allegation subong against sa imo, pamatian ginamon si Lola. Ara sige tawagan tala si Lola. Las 8:26 Action Radio Philippine Standard Time. Kaluluoy maning klase obra ni sang Kapitan ni man. Action firing line. Ay sus ko. Ari na. Alola. Oo. Namangkot ko kay na sa imo kon may lakot politika ning obrana da, why man? Wala man. Why ka man niya sulusuporta abe sa mga naga-enkwentro kay Kapitan da Gregorio abe sa pagkakapitan? Daw medyo na siya. Aha. Basi leader ka? Pag dito kung sa piyak nga Kapitan. Pila ka bilang pamilya mo, nga butante? Ay, abaw ka na mo damo kami. Amo nang ras. Timabal ka na mo damo, mga 50, abe. 50. Hindi man. Hindi ba, mga 30, dira, abe? Sa mga bata ko lang 8 nga daan. Mga umagan ko pa. Plus 8 pa kayo, G-size na. Butante ba mga 20 20, no? 20 ka mo da, nga butante. To ubos mo ginitanan, why nagbuto kay Kapitan Gregorio? Why nagbuto tanan? Wala. Pero ikaw ay kaya plano, ginman niya nga magsulod sa patag sa politikala? Ay, magsulod nang kuna sa mo naman. Basi bla na 310, sa bla na napahog mo siya bla kung politika ang paghambalan, how? Perdi mga Kapitan mo, di bla? Perdi man? Hindi ko na masalangan niya. Hindi, namin kong ginbuligan mo to Kapitan na perdi man gani, teno pa bing lagson, gid. Gani man, sige. Salamat gida, pamati ka lang da ha, kay laboton tagit si Kapitan Gregorio Salinas,
Kay pasabton tagid sa sini kun ano gid bing tinutuyo diya nga sagi sa ka palupok-lupok iya sa inyo. Ya salamat gid may gabi. Salamat na gabi. Monitor ka lang gid ni pagalin-halinang radyo nyo da bisan sa no pang adlaw ha kay hindi ko man ma-promise tonight nga malabot gid sa kapitan ha. Sige, salamat. Action firing line. Si Lola Ophelia Macaksyon Diaz Infine. Botin sakto ning sa kapilyedo basi makontak mo siya aksyonan kag ispa spill out dang apelyido niya nga isa kay do ka Taiwanese niya. Kapitan Gregorio sir Salinas, no? Check ko lang abi. Dira sa may buhangin Isabela, kap ko naga-monitor kada subong. Liyog tani bi sabat sa aligasyon sang may edad niya ni nanay bi Lola Ophelia ho. Action firing line. Given abi kapitan, gamay lang ni ako na. Given abi kapitan nakasayop ining mga kabataan niya na ginahod abi disturbo, skandaloso abi. Pero kon matuod ining ginahambal ni Lola nga nagpinalupok kada sa sulod sang compound nila sa kudal nila da. Way gid kay imo ya rason kap nga magpinalupok kada. Way man ni armas guro mga tao ni anyways way ko kapamangkot kung may armas ni sila. Pero bisan pagura, da? Lailang kung si kapitan ginuna nila palukpan da. Action firing line. Tiyaro may isa ka may duha ka basiyo sang 45 kag isa ka 12 gauge shotgun nga nakuha ya ebidensya niya ara sa poder sining mga tagreklamo ho dira lang ko anay asta. Action firing line. Hindi ta magwinaslik poder kapitan lang tay. Way man taga pakanubo sa kapitan pero inablang namin kuda kapitan tada ginbutang tada ginbutot ang sa tao hindi ya kay magpinalupok kag magpinasikat ta sa armas ta kundi magserbisyo publiko. Action firing line. Ipalabot tani sa DILG dira sa Isabela. Anong aksyon sa DILG sini? Anong aksyon sang ABC President dira sa Isabela? Kag ayoon taman si Mayor Irene Montilla kung magpa-interview di sa aton. Action firing line. Sus nadumduman ko aksyonan si Kuana. Si ano to gani aksyonan? Frank Jocadis to. Tungod sa imo nag number 1 kami. Action firing line. Nasunlog tala niya. Sige, dira lang ko anay asta ha. Hindi lang ko ya magpadalom. Sugpunan ta ni boss. Kay ayoon ka man si Kapitan Gregorio Salinas ha. Kap basi makatawag ka sa amon di sa 0963-757-0874. Or much better, guro sa aton telephone line, 4343-861. Nan, kay diraya sigurado, gimi masabat na si imo kap. Pamatian tama ng imong side Kita mo kontrolado tang aton komentaryo. Subong pero, hindi mo na ni makontrol ang pangyaw-yaw sa imong sang listeners naton kay kung pamatian tang tigulang do kalain gid sa side nila. Action firing line. Pagbalik naton, may nag-indicate diri sa aton nga magsabat sa aligasyon kag wala gina-discount sang PNP. Ang posibleng basi sa likod sa paglutang sang Police Isabela, Pontevedra rather, may kantanan ini sa anibersaryo sang NPA. Di maklaro tag ini subong nga gabi kay may nag-indicate di sa aton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. To Riza Macadaya, padayaw la na iabray sakit gani. Si Ken Doctor, good evening Sumbray, monitor lang ko di tangob patamyaw ko gali si Nong Jonathan Natavio, gani ka pamati gid subong. Salamat Action Bray. Virgil Pinda Action Bray, congratulations sa tanan nga staff sa Action Radio. Your number 1 happy gid ko kay nag number 1 gid kamo. Stay strong, healthy and more power to all of you. God bless. Salamat gid. Peter Torisa Macadaya, good evening Action Brian, mati pamilya Torizo Simo. Salamat gid. Chris Vilma Reyes, tong Burantuario, basi disturbo man na nga mga pamilya mo na natak-an naman si Kapitan pero di man tama nga palukpan gid ni Kapitan. Kag mga tano dapat patawag ya sa barangay kag kon magpati kasuhan nami kay Kapitan na enkwentro sa pulis na so Tarlac to. Maito no sila tumadruhay bla. Halin sa kay Chris Vilma Reyes, good evening Sumbray, watching from Morsha. Great ko Jerry Azero Senior sa Morsha kag Reyes Montoya Arsenio Tesoro Olvido Tinsay Azero family and congrats, God bless. Pagbalik ta dugay-dugay ha, ang NPA spokesman ara sa aton linya nagpakig-angot di sa aton hibaluon ta kung anong sabat nila. Dra lang ka mo standby lang ka mga listeners ta. Inday Blaza, naga-monitor man, shout out please kay Gisrel, John, Riddell, thanks gid. Jasper Biligorio, congratulations sa pagdaog sang Action Radio nga congrats Jolie Biligorio. Ay sige, salamat gid.
If Smart Adio Salcedo, paano ako maka-join sa inyo raffle? Oo, ano mo lang mo, dason kinawagon kong number, kung hindi ko na sa ulo ang number nga dapat tiksan nyo, ha? Alexa Gallego, idol ka ni Lolo, tatay ko, maask lang ko about sa Bulkan Kanlaon. Uy, ang Bulkan Kanlaon kay na may ara sang 4 ka pagbugaya pero hindi man kunulbaan na. Hindi dapat mahadlok gid, ha? Ginauna ko na si Bulkan Kanlaon mo, magsugod ko sa program ko amo na ng Bulkan Kanlaon. If Smart the Dios again, good evening Sumbray, sa radyo monitor ko ni Tanza, Cavite. Michael John Cesar, Akson Brian, kinulbaan ang gintawgan mo nga nagdaog. Tita ko to ang nagdaog. Ay gali, ginlog-lahogan ko lang to kay kanami magsabat. Hilo lang kay Tita Lourdes and Sheila Umbion. Umbion. Tita. Congratulations sa kadamo-damo sa ngakon ginaukay ding mga entry bala. Tinatsambahan gid si tita mo to gali. Ba, sige. Alexa Gallego, ginatamyaw ko lang family Gallego sa Bias. So si Tatay Ibay, salamat. Mari Asop, Akson Bray, good evening. Natamyaw ko lang bana ko nagapamati gid subong kag duha ka bata. Okay, nabasa ko na ay na. George Gargasiran, good evening, Sumbray, idol ni Kapitan atong pulis sa Paniki, Tarlac. Pinalupok man siya. Good evening, Sumbray, watching from San Antonio, Abad Parish Church. Bo, salamat. Panihapon sila ho. M. Navarra Hukaban, good evening, Sumbray, ang Congress to Action Radio, by the way, sa diin nga bukid ang sa ending sa inyo theme song man, sa Don Salvador. Antoinette Quarantine Mahilok. Guwapo Jude. Ay, Jesus. Thank you. Peter Toriza, salamat. Gid. Dara lang ko na yasta ha, pero balik ka mo karon dugay ha, kay inang ara ang NPA spokesman sa aton linya karon dugay. Last 8:35.
Pamatialamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Kamunaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso na ito mag-aksyon ng DTX. Line. This time, tawagan ta na aksyon ana. Pay ang oras ta medyo kulabos na gulo gamay-gamay na lang. Unahon ta na lang niya, no? Sa aton sininga linya. While nagatawag kita sa halin kay 9802. Good evening, Simbray. Greet ko lang family Pasuit. April Joy Pasuit ni Gali. Salamat, Gidrasin niya.
Good evening, Sir Brian. Pag-greet PR kag sa Miliano family. Monitor lang kami di salamat. Gid sige. Dali ka na may bisita kita sa linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ka Juanito Magbanwa Makaksyon sang CPP-NPA diri sa Negros. Sir, good evening dira sa imo. Mayong gabi man aksyon Brian, no? Kag sa imo tanan-tanan nga tapalamati, mayong gabi sa tanan. Spokesman ano. Sir, salamat gyud sa time sa pagpakigangot diri sa Action Radio Bacolod. Anong aton maalagad sa imo, sir? Go ahead, sir. Gusto ko lang iklarohon ang mga isyu bala sa pagpatay sa isa ka pulis Pontevedra, no? Kay gamonitor man kami simple sa mga balita sa radyo kag ang ila nga isa sa ginapabangdan sa pagkapatay sa pulis nga kaimuan sang SPAR unit sang NPA. Gusto kong klarohon nga inang pulis sa Pontevedra nga ginpatay, wala na sang malain nga record sa Revolusyonarong Kaublagan o kung utang nga dugo sa pumuluyo, gani hindi siya target, no, sa pag-silot kamatayon. Ang ginahimo sa mga pulis, no, kung tanaw nato kadamo na sa mga biktima sa mga extrajudicial killings, tub-tub subong wala gyapon sang klaro nga investigasyon, no. Wala na sang iban pa nga makahimo sina kundi amo mismo ang mga state forces, no, o kung mga Duterte squad nga may kaimuan sina, no? Kay kung tanaw naton kadamo na sa mga biktima sang extrajudicial killings nga malapit sa mga sentrong urban, malapit sa mga headquarters ng pulis, pero hindi madakpan. Kag simple lang nga makalusot, no? Siyempre kay bangod nga ila tao, hapos na polutson, tapos ipabangod nila sa NPA, no? Muna nga ginaklaro namon nga mula sa target ang ila nga pulis, bangod wala na sa sang malay nga ginimo sa Revolusyonarong Kaublagan. Okay, at least tonight kabotong mention ko bla kay na, sir. I don't know kung nakabati kasling ko ang alegasyon pa man lang actually ang balsang nila nga hindi nila gina-discount ang posible abing unit sa NPA because nagahilapit ang anibersaryo, may ibang nga mga rason. Pero ina-investigation pagid lamang tonight, nambalta kay na nga mahulat kita sa statement sang NPA. Pero ara naman kamo subong at least klaro gilayon nga wala kamo sang kahilabtanan gid sini nga pagpatay sa iya. Amo nang pinakaklaro gid subong gabi kay kadamo ginaga-monitor sa aton, sir. Okay, actually, pattern na yun, no? Basta may mga itabugan nga tagsubong siya na NPA, ano pa bangdan? Klaro na gaman na. Kaya bisan pagani mga aktivista, no? Makatapos ang progresibong organisasyon, mga leader masa, pag pinatay, ang pabangdan NPA na yun, kay para kulong nga maakig ang mga pumuluyo sa sa militar gani pabangod nila sa NPA. Pagkatapos kuno abi ang NPA nagtira, tapos para pabangdan ng militar nga kuno silang napatay, gani maakig ang pumuluyo sa ila. Kaya ina nga mga linyada sa propaganda nila, madugay na ina nga nakwa, no? Na pamatudan sa pumuluyo, nga pabalik-balik nga binutig. Katulad lang, ini mga biktima sa extrajudicial killings, wala na nisang klaro nga maresolba. Atong natabo sa former sa may sangguniang panunsod member nga si Patigas, si Tuto Patigas. Tuto Patigas. Si Ben Ramos, iningulihi nga si Sara Alvarez. Sigurado samtara si Duterte sa poder, hindi na sa ma-resolba, no? Karon ining mga pulis naman niya, no, na biktima sa extrajudicial killings, ipabangod lang simple sa mga NPA para mapasimplify ang ilang investigasyon. I see. So aside sining imo pagpagigangot diri sa Action Radio, sir, ano mapagwa pagid kamo ini press release abi, no, to justify sang pangalan sang CPP-NPA sa ila sining allegation, sir? Wala namang guro kinanglan pang magpagwa statement kay hindi man kami nagpaano sila, no, hindi may kaimuan sila. Kaya ang mga ang NPA pag may ginsilutan nga mga
ng mga individual, nagpagwa gina kami sa pahayag, no? Na ginaklaro ang rason nga ang gisilutan sa kamatayon. No? Amo nang papalisig na iya sa no sa CPP-NPA. Sige. Lastly sir, ang imo siniliwat nga panugyan or gusto ipalabot again sa Pumuluyo kag diri sa Bacolod kag Negros Occidental sir before kita mag-wind up. Talaga, hindi ko mapan mo pamanggot. Sir, ang imolat nga palayag abi sa Pumuluyo kag sa naga-monitor sa aton subong sa hanay sang NPA regarding sini. Go ahead, sir. Iklaro ko lang sa bugos nga Pumuluyo no nga ang mga pagsilot sa mga individual nakabase na sa ilang mga malain nga hinimuan sa Revolusyon ng Koblagan kag may mga utang nga dugo sa Pumuluyo. Magluwas dira wala na sing rason nga pagasilutan ang sinuman nga individual no gani ang pagsilot sang kamatayon nakabase na sa husto nga pagpangusisa no hindi lang simple nga wala sang investigasyon no wala sang kaso kag tirahon na dayon. Kani sa mga Pumuluyo hindi ka mo madlok sa CPP-NPA kung wala mo lang kamo sang ginahimo nga malain no. Kaya ang NPA bilang matuod nga hangaway sa Pumuluyo tibong ini sa interes ng Pumuluyo labi na sa malapad nga masa sang mangunguma kag mamugon. Sige. Gusto ko lang ipaabot man ang sa tanan nga mga larangan no nga sa pitsa 26 ng Disyembre magahiwat kita sang aton nga pagtipon-tipon para sa ulugon ang ika-52 nga pagsukat no sang Communist Party of the Philippines. Diri naton ihayag sa Pumuluyo ang mga revolusyonaryong kadalagan nga natigayon naton sa pagpangapin sa malapad nga Pumuluyo. Mabuhay ang ika-52 nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines. With that, sir, kawanito magbanwa. Salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat, madam. Makagbayang gabi. Tanan. Yes, sir. Action firing line. Spokesperson sang CPP-NPA kawanito magbanwa. Salamat gid sa pag-connect diri sa Action Radio and then gin-justify nila dayon ang pila ka mga paino-ino sa aton kapulisan sa pagpatay sa kay Police Staff Sergeant Ildefonso Kasugod ang Police Pontevedra. Action firing line. Nasaro sila wala sila sang kahilabtanan. Okay, din ata ambalya din na kami magpagwa pa statement okay na niya no diri sa Action Radio Bacolod mga ka-action. Plus 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. TTX. Belen Salao, salamat gid. Merry Christmas to everyone and congrats Action Radio for being number 1. Salamat Nay. Joy Sullivan Laison. Good evening, Sonbray, watching here in Barangay Mansilingan. M. Navarra Hukaban. So, gapang target gid sila hasta subong ang CPP, meaning terorista gid man kamo. Hati amo tambal ya kaina. Guillermo Clarito, Sir Brian, ang pulis ayhan nga nagluthang sa man sa Mag-Iloy mangin insakto kung wala ang video. Ate amo tong hambal ko kay na sa aga kung wala video ti do bulubudlay no. Amo tong bakod nga ebidensya. Haling Hilda Catalogo Vicente, good evening Sombray, monitor lang ko diya. Manila, congrats galing mo, Merry Christmas. Rosalina Arellano Espadero, salamat gid. Nathaniel Hinko, check attendance lang kami di sa Murcia and more power. Ricky Soriano, base masunod si Kap sa pulis. Ni kay isog kay kapitan. George Gargasiran, good evening. So Brian, idol ni kapitan atong pulis sa Paniki Tarlac. Bingsky Dagumboy, salamat gid. Sige. Rock Padayhag Banagloris Liroso, naga-monitor man. Banaglorioso. Salamat gid. Okay. Sige. Sige, ma-relax ko gamay, mabalik ta dugay with more. Las 8:56.
Gina-endorso naton sa inyo ang amigo ya kuno nga adik sa programa sa Action Radio. Bao, salamat gid no. Kay Migo Alex Montesa man. And gina-endorso tabagin sa inyo maka-aksyon ang natamyaw naman liwat si Guillermo Clarito. Balya ko ng mga adik sa program sa Action Radio nag-monitor gid sa aton nga pagpanganagat. Good evening, Action Bray. Action Bray, Benjamin family, nagapamati gid kami di sa barangay Binubuhan, Bago City. Good evening, Action Bray. Silin Anya, patrimonyo sang sitio Hiniwaan, Moises Padilla. Greet lang ko no family si Milian. Good PM, Bray. Dugay na ko ga-monitor firing line. Bag-o lang ko pasakop. Ako gali si Liatres. Halandoon diri ko ga-star sa Tubungan, Kabankalan City. Monitor gid ko di. Salamat. Action Bray damo sa Cebu Quarry. Tuod na. Amo nang kisa porting mga rumpaganay isang ilang kwanto. Kabukiran. Alin sa kay 816, congrats to all Action Radio men for being among the number 1 AM station. Thank you, Gil. And good evening, Action Bray. Advance Merry Christmas, Happy New Year. Sa inyo tananda, salamat, God bless. Kamamanda. Good evening, sir. Tamyaw ko lang bana ko bata. Happy birthday, December 23. Victorio kag Jillian Paurilio. Nagamonitor gid si Buka Sampurok Masinadyahon Barangay Pahanukoy. Si Buka ang alam. Halin sa kay 3712. Good evening, Subray. Liyog to Tamyaw sa Barangay Kudkod Akon Bata Albert Morden. May parinti ko niya. Leonisa Visario Morden kag ang duwa ko kaapo si Arnel Morden. Lyra Morden, advance Merry Christmas. Salamat ang kapanamyaw Mama Cecil Visario de los Santos. Sampurok mabinuligon handumanan ga monitor kami di Action Radio Bacolod. Thank you. Kamogid ang rason kung na numero 1 kita. Si Vladimir Burgos Lopez, naga-monitor man ang family Burgos ang Bisco Binalbangan. Why na kita sa igo pang oras sa aton sila nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpangunan Action Rex Kantong Station Manager Action Una Magbanwa. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinabia. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Magilibati kita buwas sa wagapon ng istasyon kag oras. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action